sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto, Pilipinas! Aksyon na Balita, Banat, Bulig, mga palayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon sang Miyerkules. Yara kita sa ikapulo ng adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Doon ka nasiglang sang Tsimpono, November 10 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tang sa gihapon nagahulat-hulat sa deadline sa Nobyembre 15, ginapaabot nila mga kaaksyon kung ano ang salyada nga makuha nila sa nasyonal. Mantingang balantayan sa pagkapresidente mo, either Sara Duterte or Bongbong Marcos, mga kaaksyon. Kagang iban pa naton nga mga lokal nga mga kandidato, mantias na pa Nobyembre ka 15 mo, sa Lunes pa nga masunod mga kaaksyon, tubtob na lang dira ang pagbayluhan ay kagang file sang Certificate of Candidacy para na sa aton sining May 2022 election mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sige, samtang regatsibog ng halos karabanan nga mga kaaksyon ta sa sining udto. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan diri sa syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag barangayan diri sa syudad, indigid magsalig bangod si COVID-19. Ang kuha lang sang tiniona kung nagapasayang-sayang kita, matapikan gid kita sining virus, mga kaaksyon. Still, sa gihapon, ang health protocols tumanon ta nga ginapalimton sang gobyerno naton mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan?
kalakip man diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag oriental side. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga oks lang ang aton sininga pag sinalayo sa sininga adlaw. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kalakip man mga kaaksyon dito sa Guimaras kag sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo. By the way, dito sa Camp Delgado, ginapatigayon ang turnover of command sa sining outgoing kag incoming regional director sang kapulisan sa sining aga mga kaaksyon ti ang anay BCPO director nga si Colonel Dongbo mo ang regional director sang PNP sa Bugos nga Rion Sais, epektibo subong adlaw mga kaaksyon kay magaretiro man subong adlaw mo si RD Original Director Police General Rolando Miranda. Mga kaaksyon ang atong sining outgoing PRO 6 Regional Director mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Capiz, no? Kag kalakip man sa siyudad sang Rojas, sa Aklan, and Antique, kag tubtub sa Malabutan sa atong sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Bacolod City Government Center nga balita ay gabalita karon dugay-dugay ni Aksyon Dale Salazar kay si Congrega Sataya nagpalayag man sa sining udto lugar nga pagatukuran bla sa Bacolod General Hospital gina-finalize pa suno sa kay Congressman Greg Sataya. Why pa ni ma-finalize hasta subong gali? Ang lugar nga butangan sang BGH mga kaaksyon ining Bacolod General Hospital. Ato ni baloon karon dugay-dugay upod kay Aksyon Dale Salazar. Kalakipan sa Kapitolyo karon dugay-dugay igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia sa BCPO naman nga balita crane operator nga ginlutang balasang mga kawatano sa Vista Alegre. Luwas na sa katalagman, kapulisan nagapreparar na sang kaso batok sa suspect. O kung mga sospetsado, samtang sa balita sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, drug poser sa syudad sang Himamaylan, dakop sa buy-bust operation, nakuhaan pa sang armas lutango. Samtang balita naman sa kay Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments Production sang humay sa Negros Occidental, naglubo sang 50% sining tuig suno sa National Food Authority. Samtang balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, BGMP Standard Building sa syudad sang Himamaylan, gininagurahan PRO 6 may bago ng regional director mga kaaksyon. Ato ni baloon na karona sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kalakip man ang balita naton sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 32 ka mga PNP personnel sang Cadiz City PNP nagpaidalom sa drug test subong adlaw. Samtang sa balita nasyonal naman iya mga kaaksyon, mga pribadong ospital ginhatagan
sang o kung ginhatagan ang PhilHealth sang tubtob katapusan sining bulan nga magkabayad sa hospital claims mga kaaksyon. Samtang mga employer nga hindi magbaton sang unvaccinated, illegal suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag 61 bilyones pesos ginpain sa 2022 budget para sa booster shots. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang monitor kag chibog na sa sininga udto, pag matamat lang plastara para siguradong sigurado mga kaaksyon. Sa mga nag-like kag nag-share karon dugay-dugay, aton natagan tay talupangod ang inyo sininga mga mensahe diri sa aton sininga pangalagad. Sige, welcome na diri sa inyo sininga palatuntunan by Aksyon no radyo bacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mahatag tanay sang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules November 10, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 21 kag 26, liwat 21 and 26. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay plastaran ta ni anay, no? Aton hibaloon, kag hatagan sang igtalupangod sa kay Rochelle Florencio Susana, no? Gian Resisio, may lang pag-monitor, kag kalakip man sa kay John Randolph O. Robin, no? May lang pag-pamati man kay Tons Baladon. Salamat gid Tons Baladon. Sa kay Jonel Haliorena, kay Madam M. Aboso, kay Eleanor Regby Aragravante, Jocelyn Libon Dispoho, sa kay Dishopo ni Jocelyn Libuon Dishopo. Correct ni sa Jocelyn? Aprek Mandeoya, no? May lang pamati. Chichi Mendoza, Miniesa, Chichi Miniesa, no? Geraldine Nasnam or Mansan ni Marabelio, may lang pamati kay Girly Mansan Marabilio, no? Atiya Kimeriman kay Ros Salgado, may lang pamati Ros Salgado, no? Emily Hindrala, kag Rochelle Evangelista, may lang monitor, no? Kay daligid lang Junel Haliorena, may lang pamati, no? And Imbong Jocampo, Jamil Florendo, kay John kay Tans Baladon, may lang pamati Tans Baladon, no? And kay Lunila Tarosan, may bandera ni man. Dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Jamel Florendo, may lang pamati Jamel Florendo, and kagawad Imbong Jocampo, okay, sa kay Rosmond Bosque Padronia, may lang pamati kay Mama niya Marlene Padronia, kag Papa Pabling Padronia sa Purokgugna, Barangay Tapi, Kabangkalan City, Negros Occidental. Halin sa kay Rosmond Bosque Padronia, ang panamyaw Melvin Piñafil, may lang pamati Melvin.
Okay, sa pamilya Minyes, kagrowes sa Himamaylan. Alin sa kay Chichi Minyeza. Thank you, gid Minyeza family, kagrowes family sa Himamaylan. At iya Kimeriman, may lang pagpamati. Si Rochelle Folinso Susana sang Pandanon DSB. Kag Gian Resisio, may lang pag-monitor. Kay Paul Spot, may lang pagpamati. Paul Spot, Linlin Novera, may lang pagpamati sa pamilya Lorenton kag pamilya Manos sang Kabangkalan. Thank you, gid Linlin Novera. Okay. Ayos. Sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban. Dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa aton sining pangalagan Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:04 ng aton oras kay Madam Ruth Gamala dira sa Barangay Handumanan. May lang pag-monitor kay Madam Ruth Gamala kag kay James, no? James Joy ti Jimab dira sa Mambulak. Happy listening lang to MJ Mary Joy. Ay pwede Sige thank you gid. May lang pagpamatig sa mga kaaksyon naton dira sa Sitstoda Terminal sa Country Homes ga pamati subong ang mga tricycle driver dira may lang pagpamati kay Abilino P. Onggoko Jr. No? Thank you so much Sir Abilino Onggoko Jr. No? Dira sa Country Homes ga monitor sa sining mga inoras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension Una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol manghisayod tanaya. Parte sa sining Kwan Blaho, BGMP Standard Building sa syudad sang Himamaylan gininagurahan, no? Gininagurahan kag TPRO6 nagpungko ng bagong regional director mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex ginpangunahan mismo kahapon nanday BJMP6 Regional Director nga si Brigadier General Arnold Benacosa kag Himamaylan City Mayor Raymond Thompson Jr. ang ining inaugurasyon sang BJMP Standard Building nga napahamtang sa Barangay Talaban sa siyudad sang Himamaylan. Sunod diri kay BJMP Himamaylan Jail Warden nga si Jail Senior Inspector Jum Carvey Rosales. Ang bagong bilangguan aksyon na Rex ang ginpunduhan mismo sa BJMP National Headquarters nga 2-story building siya aksyon na Rex. May rooftop pa, may 4 ka mga selda sarang nga maka-cater between 60 to 80 ka mga PDL sa diin sa iya 15 to 20. May mga picture ka na? Apat na kapanalgan? Pila na kapanalgan man? 2-story building. 2-story building? Yes, Aksyon Rex, no? 2-story building. Ara naman da kay Sir El Rey. And actually, sunod sa iya, ining kada kwarto, may ara 15... Police man niya, sir? Kamagan Aksyon Rex. Police man yung ginapakita ni Sir ni? Hidlaw siguro kay Dumbo, no? May mga grade na lang full Sige. Yung mga picture. Actually, 15 to 20 Action Rex ka mga PDL ang sarang nga makasulod kada selda. In fact, sulod sa iya, maayon siya kay masulbar gid ang decongestion capacity tangdaan nilang bilangguan Action Rec nga ara man dira sa amumang barangay sa diin da. Why ka di picture ko no Action Alvino? Why pa picture daw na man nga sitwasyon ng imo man din man nagin
pulis lang lingid padala mo na di. Ay, gali. Ara na di. Gali-gali man. Lantawada lang gid padala mo bla. Ay, i-check ko. Na nung do pamatyagan tanog kwanta gyapon. O sige, proceed. Yes, action na Rex, no? Nakang manggali niyo. Kuha signal, why naging signal action na Rex. Oy, signal din kaya nga buho yaw. No, ari ka man lang distupad ko. Gani, ara na ko kay Rizal Taliwat. Anyway, action na Rex tulo diri sa pahayag diri ni Rosales nga dako ang mabulig sini action na Rex sang mga para sa mga PDL para masulbar mismo ini nga decongestion rate nga ara man sa ila sa karon sa diin ang masulbar man ang load capacity kag at the same time ang distancing man action na Rex kadako man sini nga compound kaga building. Ari ang pahayag aksyon na Rex ni Captain Rosales. Standard siya na BGMP building as per approved by HQ ni siya nga design. Pero sir, ang budget naton allocated niya siya sa BGMP mismo. Solely intended niya siya para sa mga bagong facility naton. Pila ang kapasidad sini sir para makater man ang atong mga PDL? Ideally sir, sa standard naton is most likely makacater niya siya sa about 60 to 80 niya siya ideally nga mga PDL. May bali may apat niya siya kaselda. Then po, ibita na siya ka up to 15 or 20 guro ka PDL per cell ang ma-accommodate natin. Makabuligid siya, dako, para mahatagan sa sakto nga ventilation kag standard ang aton yung mga PDL. Action na Rex, kabahin ginabang inisang pahayag ni Captain Rosales. Sa dugang paginatong balita sa PRO 6 naman, actually ginahulat na lang Action Rex sa mga official sa PRO 6 ang bagong marching order gikan diri kay sa bagong man nga regional director nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo, no? Ina matapos nga ginbuslan kay na si outgoing regional director nga si Police Brigadier General Rolando Miranda nga mag-retiro man Action Rex, no? Saya sili nga pagka serbisyo sa pagka-pulis. Sunod diri kay Regional PIO nga si Lieutenant Colonel Arnel Solis. Masako pa sa karon si Flindon kag daw hindi pa gahulat man sila sa mando kung saan sila ma-meeting maybe after sa turnover suno sa iya ginalauman nila nga maghatag ini sang bag-o nga marching order apang nagalauman si Solis Action na Rex nga igapadayon ni Dungbo ang mga ginumpisahan nga proyekto ni General Miranda, especially sa pagpakig-away sa kontra-kriminalidad. Nawadugong pagidadiri ni Solis Action na Rex. Pagbase man din sa paglaragwaya ni Solis sa magabiya nga Regional Director nga si Brigadier General Miranda, iya diri nga ginlaragway nga insya ang maayong leader kada lubos nga gintutukan diri nga crime against person o kung crime against criminality sa diin sa panahon ni mismo ni Miranda ang crime statistics sa Bogos nga Western Visayas naglubo ikumpara nagligad nga tuig Aksyon na Rex. Now pahayag man diri ni Solis nga antes man nagpungko bilang bag-ong regional director ining si Flynn Dongbo. Nakaagi ni siya Deputy Open Director and Deputy Director of Integrity Monitoring and Enforcement Group kung INEG kag naging Directorate man for Investigation and Detective Management. Ari ang pahayag ni Colonel Solis. Actually, Police Brigadier General Miranda is a very good regional director kung sabihin na makita naman natin sa record nga nagnubo ang aton record sa aton crime volume, no? Comparing January to October of 2021 compared to 2020. So kanako 100% nga ginubo. So wherein isa ini kaligasiya sa aton outgoing regional director diri sa Western Visayas. Sir, ano ang ginalauman naton para sa aton bagong regional director, sir? Depende na kung makapag-conference na kita sa iya kung anong iya marching order sa aton nga mga unit commanders diri sa Western Visayas. Pero of course,
sigurado makita sila nga ikapadayon niya na ang mga plans and programs nga existing na sa PNP and may mga initiative na siya nga ika-introduce. Aksyon na Rex ang kabayan kita mga isang pahayag ni Colonel Solis. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras, live extension Super Fiber. No? May Ang balita, una sa tamang serbisyo. live extension Super Fiber, mga kaaksyon. Sige ka to. Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Standby karon dugay-dugaya. May winner kita dre sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay. Mahina ang kalaban. Sige kadto antang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, lugar sang pagatukuran sang Bacolod General Hospital, gina-finalize pa suno sa kay Congressman Greg Gasataya. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa padabuligan sang local government unit sa Bacolod City sang Office of Congressman Greg Sataya kag sang DOA siyang pag-identify sang lugar kundi pagatukuron ang pinakauna nga hospital sang Bacolod City ning Bacolod General Hospital nga by quarter 1 sang 2022 mag-start posible Action Rex construction sang sining nga proyekto. So according to kay Gasataya, tinalikdan nga Lunes sa mayroon sang virtual meeting nga ginkandak o po ng DOH kag DPWH kag gintalakay ining proyekto Action Rex din gin-submit sang DPWH ang ilang engineering plan kag ginbaton ang recommendation sang Department of Health Action Rex. Gina-expect ni Gasataya nga in 3 weeks matapos na sang DOH ang ila sining nga evaluation kay gin-prioritize Action Rex ang engineering plan sang sini nga proyekto. Supposed to be magapadulong diri sa may syudad ang representative from DOH Action Rex para i-inspect ang lugar kung ini iga-construct kay kung madumduman at least 4 to 5 ka mga individual or pamilya ang nag-offer sa ila sining property Action Rex nga dira tukuron ang Bacolod General Hospital. May nag-offer sa Alihis, offers sa Barangay Bata, Barangay Felisa, kag Barangay Vista Alegre Action Rex. Sama siyang mga possible options or locations kung sa din pagatukuron ining dako nga proyekto sa 2022 Action Rex. Wala pa ba nigali target nga area Action Del? Wala pa Action Rex kay may mga site inspection pa nga ikandak ang DOH kundi Laban pa nigali sa sa Kalukalo kung basi matapos pa ning term ni Congressman Greg Gasataya kung hindi pa ni matukod ni? Kay may mga site inspection Action Rex kundi in feasible nga pwede ikandak Action Rex since may mga factors man nga gina-consider ang DOH regarding sa pagtukod sang isa ka hospital Action Rex. Under 2022 nga budgeted may sang funds for hospital 250 million ang gin-promise ni Senador Juan Miguel Zubiri nga 200 million kag di mag-source sang funds si House Speaker Lloyd Alan Velasco para man sa sining proyekto Action Rex. Saring tingog ni Congressman Greg Gasataya. Nag-meeting kami isang Monday with the DPWH and the Department of Health for the schematic plan. Ining mga ang engineering plan bala sang DP nga gin submit sa Department of Health. So may ginimo sila nga mga recommendations
and initial evaluation, and it took us mga 2.5 hours para sa mutong nga meeting. Ginbaton, accept na tanan sang DPWH ang tanan nga mga recommendations sang Department of Health. No, kaya DOH, may anis na isa ka office nga nag-handle gidya sang tanan nga mga design sa mga hospital, mga requirements, kag checklist. No? So, i-comply ni sang DP, and then they will i-submit ila within the week, and probably in 3 weeks time matapos na niya sang Department of Health ang pag-evaluate, and then by next week we will proceed naman sa iba ng mga requirements ng DOH for the construction of the hospital. Ang site, tamo to request ko sila nga makaadto sila tanin diri para ma-finalize na ang lugar. So nag-commitment sila ang Department of Health. Wala pa ma-finalize ang site for the hospital. Sino gid na selected na? Paano siya, mabuligay ang LGU, ang opisina, kag ang Department of Health. Aksyon Rex, nabatayan si Congressman Greg sa Taya kay na... Pero tigo matapos ang term yan paano kung matapos ang term ng Aksyon Rex, ako sinodira ang mag-assume kay kaya turnover man na sa local Tiga government. Kay siya mangyapon mo. Wala nang kontra. May kontra. May kontra. Si Aksyon, si Engineer Atay de Aksyon Rex. So, depende na. No, kay quarter 1 ang muna siya ang target nga possible date nga masuguran ang construction. And then ang maintenance sa operations in Action Rex depende ni sa mga pagsinapol man sa kulabuton. Like ang documenting papel ang local government sa Bacolod City kay basta may mga funds man from national para sa operation kag maintenance ang sining hospital Action Rex. Kay na sa nga dira sa may Monte Vista Gym atong mga gintang demolish nga balay dira sa may Herba Buena Villamonte nag-receive sang 8,000 pesos nga financial assistance sa 111 ka mga pamilya Action Rex, 5,000 from kay Congreg nga office from DSWD, and then 3,000 pa yung from private sector kay Ayan Los and Grace Pharmacy Action Rex. So kay na nagbaton sila cash na Action Rex ang siningagin na receive nga financial assistance. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action, Dale Salazar, una sa balita ng sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sige si Senator Manny Pacquiao ho siling niya ang paggamit sang face shield untatana, no? Base sa palayag sang senador sang pungsod Pilipinas, mga kaaksyon, no? Face shield, may nagagamit pa ni face shield. Sa aton, dumayara pagidman. May nag-required pagidman nga mga establishmento diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Sige, ayos. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21, mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede...
Usa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 Bacolod City Government Center, produksyon sang humayo sa Negros Occidental, nagnubo sang 50% sining nga tuig suno sa National Food Authority. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art. Tayo po, Aksyon Art. Ara lamang Aksyon Rex sa 50,000 subong ang tigayon na bakal sa National Food Authority diri sa Negros Occidental. Katunga lang ini compare sa last year nila nga record. Bangod sa malubok na produksyon sa palay sa bilog ng Negros Occidental. Sulod rin kay manager sa airplane nga si Ipanio Cosca, nagligan nga tuig na kadangat pa sila mga 100 to 120,000 sacks. Pero subong minus gid ang produksyon sa publiko. Pigaw gid? Pigaw gid kuno. Lugangan pagid isang talabuton nga problema nga presyo sa abono. Subong niya nagsaka ng presyo sa abono. Kaya mo pagid ang talabuton. Dahil na gani ka panghayhay nga mga small planter mo. Oo, pero ang bagutan nun subong, ang mabatagan nila ng produksyon, magpatubas na sila. Na dako ang imong kapital. Gamay ang kita. Gamay ang kita. Amo na sa tubo mo man dako ang kapital, gamay ang kita. Because ngati tuman ka mahal sa abono na subong. Grabe gani mo sino makabulig sining kandidato. Oo, kuan ay magtapos eleksyon eh. No? Kaway kisang nagpromisa sa mga kandidato gambal nga bibuligin ko kay panubuon pang presyo sa abono. Ay guro, basi kung ambot kung dini ginaproduksyon ng mga ginahimo abono ha. Gani magkutong. Damo gapyait subong nga mga small planters sa humay, sa tubo, gapyait gid subong kay ti mahal ang abono mo. Oo, ito nga nagmahal kung gani ang presyo sang kalamay. Ang masakit padre kay nubo pang presyo sang kalamay. Tiya mo man sa bugas oh. Jutay ang supply, jutay na ang kita, gamay pa ang presyo. Oh, kag kung hindi ka magkadto sa interpay, galing kay quality naman sa umay mo, dapat mayo. Ti subong siling ni Engineer Cosca o ni Ipanio Cosca, ang manager, nagkadto sila kung nagmaying station sila sa Bago. Ti ang nagkadto na ang makuha lang ang ilaw sining quality sang humay amon ang isa sa mga problema bangod sang ulan-ulan Aksyon Rex nga way gid nag-timing way gid nag-ogyon niya sa mga mangunguma rason kon nga ang natuman kanubo ang ila output sa sining nga tuig di Nobyembre nakita mo sulod ng Disyembre siling nga imposible na nga malabot inang record namon nga nagligad nga matinuig nga nagalapot 120,000 nga kadamon sang palay o humay ang ila mabakal. Yaring nga parayag sa manager sa Inapay nga si Ipanio Cosca. Production loss na sulod ang reports from Office of for the Provincial Agriculturist kadakugid sang drops sang production and which nga daw ang output ganay namon daw 50% lang ang nakuha namon subong ang procure namon compare mo last year na ang harvest time daw wala na-procure ng 5 namon na siya ang reason why na kagamay sang prang yield ang production loss kada 50% kid ang nadula. Pila lang siya ng total nga na bakal naton? Ang kadiri sa Negros Occidental subong adagan pa 40,000 plus palang kadi 40,000 bag. Yung una ya almost 80,000. Mga 120,000 to 140 ganun na wala ikwan. Kada kugid sang drop. Solicit kami sang mga reason. So ang sang reason why nga kada kugid sang drop sang turnout sang procurement activities namon.
So isa na bagwa ang production loss. Kadadako sang nadula gid kuno ka ang kuan ang yield nila daw 50% kita ang nadula. Abarang prayag sa taga-pamuno sa NFA sa Negros Occidental. Ari atong rekomendasyon niya ho, bisan pigado kay importante wala ka masakit, especially Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Bacolod City Government Center sa special assignments, no? Salamat kid Aksyon Art Tayhupon sa mga kaaksyon ta, Aksyon Marlon Hinovia standby anay sa Kapitolyo kay tirahon tani anay ho. Kay may winner kita sa Pamaskwa sa ERB mga kaaksyon, no? Para siguradong sigurado para nga makabaton sang 500 pesos mga kaaksyon. May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Una sa tamang serbisyo. Sa Pamaskwa sa ARB. Tempranong nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos. Sige, may winner na kita sa atong sining sa Pamaskwa sa ERB mga kaaksyon. Yari na sa linya naton. Hello, mayong udto. Hello, sir. Mayong udto. Mayong udto, madam. Sino lihog nga lanta? Sino lihog nga lanta? Ano, sir? Sino lihog nga lanta? Si Mary Jane Salinyo, sir. Mary Jane Salinyo, 50, pila edad mo? 25? 54, sir. 54. Taga din ka gani, Madam Mary Jane? Isabela, ako, sir, Isabela. Di nga Isabela ni, di nga sakop ni? Oo. Ano nga barangay? Isabela, sir. Ano nga barangay? Ano nga street ni? Barangay 1 Yulo Street. Dra sa proper lang mismo. Sige, kapanyagan ha? Uy ko, sir. Uy kami Sudan. Tagan ta kayo ng bakal, Sudan na. Sudan gilang na. Uy kami Sudan, sir. Tagan ta lang kayo ng bakal, Sudan mo. 500 pesos ang nagkahulat ni si mo, Madam Mary Jane Salinyo, ha? Anong ginaobra mo, Subong? Dugay na sa sir nga bantay ko, sir, mong lagi ko nalawagan. Diba, dugay ng bantay, subong lang sa nalawagan, gali, oh. Sige, ihatag mo na si mong 500 pesos mo. Anong gina-expose sa mga reporters gani?
Ano ganing Sir, gina-extra? salamat, Ged. Ano dali anay kay pamati ko anay anong gina-extra sa mga reporters de? Anong Sa ginahambal? Bacolod! Number 1, Aksyon Radio. Mutugin pangrambol mo ba? Una sa balita, una sa aksyon sa Una sa Bacolod, balita, aksyon una no sa- radyo. Tiki, tamo lang kay Una sa gadatungan ka balita, sa una ako, sa hindi aksyon. ka kasabat. Basta Aksyon Bacolod. Ay, isulat kung wala ka sang kuandra isulat na yung madama. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, ikaw manggadungan sa akon, hindi mo kumbatian. Una sa tamang balita. Sige, ang mga tagdalan ko 500 pesos sa imo kay ti daw double up ka man sa akon, hindi ka magkabati. O sige, congratulations. Sir. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Ayos, congratulations kay Madam Mary Jane Salibio. Hindi kami maghilibate kay gahambal ko, di gahambal man siya, gadungan siya, hambal man sa aton. Ay nan. Congratulations na lang 500 pesos advance nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Si Aksyon na Marlon ninubiyara na sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa vaccination. Dako ang mabulig sa pagnubo sang COVID-19 sa Negros Occidental. Suno sa kay PIMT Commander Zibard Kailya, no? Mga 521 ka mga preso sa Indo-DJ ginbakunahan kahapon sa Inubak. May mayoriya sa mga alkalde sa Negros Occidental luyag pabilin ang curfew hours. Kagublakson pabor sa pag-isyo sang ordinansa angot sa mandatory COVID-19 vaccination labi na sa mga government employees. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Marlon Hinubi. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa sabong aga si Provincial Incident Management Team ko na PIMT Commander Dr. Jihard Kailian aliwat nga nanubagan sa mga negrense bata manokon may edad pabakuna na kay grabe sa buong paginabot sa mga COVID-19 vaccine sa nagkalain-lain nga mga probinsya ilabi na diri sa Negros Occidental plus hambal ni Kailian napamatud-an nga ang ining COVID-19 vaccination nagapanguna ining rason kun nga sige ang pagtubo sang active COVID-19 cases diri sa Negros Occidental. Kahapon hambal ni Kailian sa bahin sang Negros Occidental District Jail mayara sang 521 gid no ka mga preso ang nabakunahan first dose sang Sinovac. Ang cold room sa provincial government nga ara nahamtang sa provincial health office sa mga Aksyon Rex sa damo sang gina standby dira nga nagkalain-lain nga sahi sang bakuna yara sang available pa nga Pfizer, may Moderna kag may Sinovac plus may ara sang manog abot nga ining Sputnik V ining Gamaleya Sputnik V halin ni sa may pungsod sang Russia. Aksyon Rex ginreport man sa mga aga ni Kailian nga amat-amat man nga nagadamo ang mga pediatric population ini mga kabataan edad 12 to 17 anyos with comorbidities plus ining general pediatric bisan wa isang comorbidities para namat-amat na nga nagadamo ang luyag papabakuna nagkalain-lain nga mga panawag syudad diri sa Negros Occidental. Iyari si Kailian. Actually, ang bakuna ito damgit subong no? And may nagamalaya no? Nga naginapos. Subong kami actually kahapon we have 521 gaging vaccine sa Sinovac dito sa BJP. Dito sa aton nga provincial jail. No? So, ginpapakunahan to sila tanan ang aton mga inmates, no? 521 I think, no? Muna siya ang aton na pakunahan dito.
Then, ang aton nga bakuna, damo, and then ang aton nga mga barangay, takers subong ginapangayuta. So we are asking for sa mga barangay naton, magpabakuna na kita. Ang kamahin kag parayon nga panawagan ni ilang commander sa nga PIMT nga magpapakuna na sa wala pa nakapapakuna. Sa ibang nga balita sa mga aga, wala mamadugay nagkatigayon kita nga magka istorya man sa Governor Bolakson na pisar sang kasakuon niya damo sa bisita. Pero nagpalayag sa Aksyon nga nagka-istorya na siya sa majority sa mga alkalde dari sa Negros Occidental angon sa plano nga pagpanubo or pagdula sang curfew hours implementation bla. Pero nahisugtan initial nga ang kalabaran ng mga alkalde Aksyon Rex luyag nga panayunon ang implementasyon sang curfew hours. Ano ganing status subong sang curfew sa Negros Occidental 4 to 4, 12 to 4? 8 to 4 ang Negros Occidental, pero may ara iban nga banwa or syudad nga ginpanubo-nubuan nila, may ara sa nag-implement nga 9 to 4, may ara man 10 to 4. Pero kalabanan, ginsunod niya ang nasaan sa executive order, Gov. Lacson nga 8 p.m. to 4 a.m. Right after sang pag-istorya ni Gov. Lacson sa mga alkalde, ila Aksyon Rex na hisugtan, no? Nga ang curfew, kumo kay luyag sang majority ng mga alkalde nga panayunon, pinduinan lang, no? Ang nakasugtan is 12 midnight to 4 a.m. Alas 12 sang tungang gabi to alas 4 sang kaagahon, ina para sa mga adults, no? Para na sa mga adults, ha? Ang sa mga minor de edad naman Aksyon Rex, alas 10 sang gabi to alas 4 sang kaagahon. Pero hindi pa ni final. Kaya mangin final lamang in Aksyon Rex kung makapagwa na sa executive order si Governor Bolakson anuman nga adlaw subong nga simana. I just posted the question that for the majority of the chief executive would like to continue and make the curfew. So the second I posted the question, if conforme sila sa 12 to 4, that's what I'm waiting for the answers nila. But definitely we will continue to have curfew and most likely to be 12 to 4. Governor Bong Lacson, ang balita naman Aksyon Rex angot sa posibleng tugot na sa mga local government units nga pwede maka-issue sang kaugalingon nga ordinansa sa mandatory COVID-19 vaccination. Mansubong nga aga Aksyon Rex ang presidente sa League of Provinces of the Philippines na maning grupo sa mga gobernador sa bugos ng Pilipinas, si Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr. sa isamang interview dito sa Bayansang Nasyonal nagsiling ang ilan sa grupo sa LPP ang open o kung bukas sa sining posibilidad o kung sining plano nga pagtugot sa mga local government units na makapasara sang kaugalingon nga ordinansa kay ila sinigin basihan ang local government code ang nabutang da sa General Welfare Clause nga nagatugot man sa mga local government units nga magpasara sang ordinansa for the welfare sa ila sining constituents. Ang maning reaksyon ni Presbitero right after si Health Secretary Francisco Duque III nag-suggest no nga gamiton ang poder sa LGU nga magkapasar sa ordinansa para nga ipatuman ang mandatory COVID-19 vaccination bangod nga until now wala pa sang national law o kung wala pa sang kasuguan may kaangtanan sa rin. Si Gov. Lacson, hambali Aksyon Rex, okay ni si Gov. Lacson labi nang ang tinutuyo para nga maobligar ang mga government employees nga magpapakuna kontra sa COVID-19. Pero depende pa ni sa ulihi, kabanti hindi man pwede magka-decide
si Gov Lacson kundi konsultahon niya manigapon ang mga local chief executives dari sa Negros Occidental. Pagkait nga balita sa bahin sang Kapitolyo Provincial karonanta Aksyon Rex ang mambukal sa aming resort gali, by the way, duwan na lang pilog bilin nga kinakwarantin to, no? Duwan na lang kapilog ang duwan di manugraduar na, manugaguwa na aksyon. Pero ito hindi mangyapon sila makaakomoda especially sa coming December ne? Ang December, depende pa na. Depende pa na aksyon Rex. Kung why na sa magadugang nga i-quarantine o kung i-isolate to, kasi kung pungkuan, kasi kung ibalik na amatamat ang normal nga operation sa mambukal summer resort. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hidawia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:45 na nga tunuras. 12:45 na mga kaaksyon. Santon Plaza Herbal Coffee Mix na yun. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay naman amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakakagid no, no? Naman ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakba mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga waragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik na diri sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 4 ngaton oras kadtuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa drug poser sa syudad sang Himamaylan dakop sa drug buy-bust operations. Nakuhaan pa sang armas lutangho. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex preso karon sa Himamaylan City Police Station ang ginaligar drug pusher matapos nakakuhaan sa ginasuspitsuhan siya bukag armas through buy-bust operation kahapon sang aga sa Purok Lopez High na Barangay Talaban sa siyudad sa Himamaylan. Ini siya ang kilala kay si Fredo Solina, 54 anyos kag residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas paagi sa impormasyon mismo Aksyon na Rex gikan sa mga pumuluyo tigayon gid nga nadakpan ining si Solina paagi sa buy-bust operation sa diin na recovery saya ining 6 ka plastic sachet sang suspected shabu na lakip na diri ang improvised tutor nakuha man sa iya nawadugong pagidiri ni Vargas sang ginusi sa Aksyon na Rex sa mga kapulisan o kumbagin body search bala Aksyon na Rex nakuha sa iya ining isa ka unit sa nga caliber 45 pistol nga wala man sang nagakaigo nga dokumento. Kahapon man nga daw, kahapon sang hapon gini nga gawgid sa mga kapulisan nga ipasaka ang ining mga kaso against sa iya violation sang section 5 Section 11 kag Section 12 sang RA 9165 o siya Action Rex ang paghupot, pagbaligya sang illegal nga droga plus pa ang paghupot man sang drug paraphernalia kag ginpasaka man sa iya ining kaso violation sang RA 10591 amuni ang paghupot sang illegal nga armas. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Vargas. Panato ni si Fredo Solina, isa ka puser ini sa siya po diri sa barangay Talaban, Himamaylan City. Pero napabawara informant ng kanaton mga members sa community na report ni diri sa amon na muling nag-engage sa dealing sa illegal droga may siya po na mo gini mo siya again surveillance namon kag na probe namon after nga nabibayan siya kag then secure namon ni buy-bust operation natin sa iya. Immediately after SRS, in-charge ni siya with resulted to the recovery of 1 caliber 45 pistol sa iya position kag ini nga posin kin-verify namon ni kung ini-license or siya man is registered holder negative sir. Ano ni is not authorized to carry firearms kay wala man hingin pakita sa amon nga dokumento para sa legal nga pag-possess ng armas na nakuha sa iya. Aksyon na Rex ang kabahin lamang inisang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Isalot ko ni Aksyon Rexo sa siyudad sa Victorias. Patay ining 53 anyos nga amay matapos gindutang sang motorcycle riding suspect ala 1:15 kahapon sa Hacienda Santa Cruz, Barangay 20 sa siyudad sa Victorias. Din ang biktima diri kilala kay Hilarion Castro, nagapuyo man sa among lugar. Din sunod diri kag base sa inisyal nga pagpangusisa sa mga kapulisan led by Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang ining suspect Action Rex duha nakasuksok sang itom nga jacket naka long pants armado man sang caliber 45 kag wala man sang ano nga rason Action Rex ining ginluthang sa duha ka mga suspect ining si Castro makatatlo ka bes kag gilayo nakapalagyo ining suspect sakay sa ila sining Suzuki Raider 150 kag ginhangagaw man dala ang biktima sa Ikaayong Lawas Medical Foundation Incorporated apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Nakuha man sa lugar sang insidente ining 3 ka empty shells sang caliber 45 kag isa pa ka bala sang caliber 45 nga wala nakalupok. Aksyon na Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Corpus. Sa drugs. Sa watch list natin, hindi siya iligid
dito. Pero sa mga informants natin, sa issue daw po sa mga pinukonsider sila na buligero. So, that is yet to be confirmed sa ginagawa natin investigation. In short, sir, base ang suspect posible na active sa sining ng buligero, sir. Yun na yung ano natin. So, we were just wait po ano yung mga kalatasan ng ating investigation na ginagawa. Pero hopefully that makakapunta rin ng possible suspect. Aksyon na Rex, kabahin din lamang inisang Anong background kakayagit. sang biktima ni Aksyon Alvin now? Kamagin Aksyon na Anong Rex. background sang Ang biktima? background sa isang sining biktima Aksyon na Rex, suno sa iya, nga isa ini ka driver pero ginaligar budigero. Amo ning ginahambal ni Lieutenant Colonel Corpus. Driver sang? Driver sang tricycle. Budigero lang ginlutang? No, ginlutang budigero kung bala kay may initial information Action Rex nga ginaligar budigero ini sang illegal nga droga Action Rex. Ay. As alleged. Actually, that is why ginatiro ini sang writing in tandem. Sige. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Life Extension Vitamin. Eric Magbanwa sa BCPO, ini may kangtanan sa pinaka-latest lang nga investigasyon sang Police Station 7 angot sa crane operator nga ginlutang sa mga kawatan sa Vista Alegre luwas na sa katalagmana. Suno sa mga kapulisan takagang kaso, ginapreparar na batok sining isa tubtub duwa ka mga suspect mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex. Merry Christmas and advance Happy New Year to you, no? Ayun di purma. Hindi ang modo kadugay pa to. Ang anong dugay? Ang palabuton mo eh. Ang palabuton ta na karon na ya. Para na matik na sa Aksyon Rex, no? Ang ginaputos sa ibante sa mga Disyembre ginaiguro pa ya. Oo, ang ginaputos pero wala ginaputos. Karon na ya dugay-dugay. Ayun di purma. Tumayo nga balita na. Kaya may go signal na to kay SM mo. Gali ka? Siling ni SM niya. Release me. Ayun di purma. Go. Tumayong release me mo nga kanta. Kanta mong release me. I will go there. Aba, laing sugpon ay I will go there. Release me and I will go there. Muna tang tirada Aksyon Rex, no? Ito ang tanan do nagahulat gid, no? Ito nabatsagan gid nga ara na gid siya, no? Ba. Kay Day Marnida. Guys, thank you gid. Ara na sa matik na. Ang imo to yan, ito imo ito tupay ako.
basi karon pa to. Karon man to, Way pa ka padala mensahe. Madungan gid siya, di na pagtugana, puwas naman na siya. Atiyo Puwas na siya. matamaton ta lang ni. Okay, budlay kung natingop kay way ka naman maporto. Ayo di porma. Hindi amuaw. Kailangan nga, kuhan lang, dibay-dibay lang, Ah. no? Parang matamat na kapag kuha kang hindi tingop, no? Parang bisan paano, bla, makapinta ka, Bisan bla. paano makapinta ka to? Oo, Pintahon tani pintahon kung tani, pila kung ni. pila ni, Pintahon tani kung ano ni. Pintahon ta ko matupagin ko hindi. Kung matupa ini. Matupagin na siya bang pamangkot saan o na matupa, no? Amo ng pintahon taxorex, no? Irregardless ang amount. Si Pepper Parsley niya ginahulat ko gid ang katandem ninyo garaga gid sa Aksyon Eric. Matik na iya, way na problema, no? Basta ang imo obligasyon po sa si Pepper Parsley, no? Pepper Parsley Ana. Si Teresa Ferreira ho. Papulo pa mo chay na Matamatan nyo na putos. Oo, kag putangan gid Forex for Eric. Ayo di porma. Wala gaway, no? Ano ang importante ang ngalan gid, no? Sa sagwa gid ibutag takuan gid ang ngalan, no? Rapod na may baton sila. Bisan gamay lang basta dako ang unod Nawis isa pa na. Do wa man mga konsiderasyon na dapat ato i-consider, no? Bisan gamay lang kung ang unod ako, at least daw dako gid ang aton nga pag-inom. Ayo di porma. Dako gid ang tagipusoon ta na magbaton sina. Si Jan Acosta do nagpabatsyag man. Sino? Si Jan Acosta. Ano di na saya? Mapadala sa kuno gali? Oo, si Jan Acosta padala sa kuno sang sound system. Okay. May nagsinaba naman di sa akon nga wolo si Divina. Pagala, but man ni Divina yang nagsalin siya ka sinabad pang sinabad niya padala niya mensahe yaw ay nanon siya kung ako ni siya nagkuha ni sa sang kalat kag maglumpat piho na ayo di porma makita yung gadiwal nila yan. Di man ni siya nagsinabad niya ba? Muna tang tirada. Ito yung napotos ni Jan Acosta para sa ato nga duwa. Napotos siya na? Napotos siya toto Jan Acosta. Ito puro panyaga na siya. Silang kayo mapotos-potos. Ito siya nga duwa ni Aksyon Rex. Tigod Aparda yung kwano. Si Torres Alex, Manggali Sino? Torres Alex. Okay. Si Alex Torres Amigo, ito sa Libertad. Si Ruel? Oo, doon ko sa pagpinimi malipatan. Wala na mo. Bakit wala ka? Kalipatan niya nga tonto nga manok to. Ayo di porma. Paring Ruel, patilawan sa mga 5 kabilaw. Patilawan, tabla para Ruel, para magbili pantasi mo. Lagi man niya kung nagatupa sa sugid mo. Correct yun Hindi, bla, kapchat, kagawa jo, friend. Kamusta sila Kamusta sila Dati, wala pa Ayo di porma. Tuwal sila gatig-ik nga duwaw. Ate, balo ka sa ako, mangguro Basi ko na home quarantine sila. Ako na mga i-consider, lang ang mga sahis ng bagay, bla. Basi sa ako. Sila... Gani, daway man sila kapawatsyag. Wisan text gani, daway man sila ka-text. Si Kagawad Jofred, si Kapchan. Daway sila ka-text na, no? Why? Okay. Basi sa ako sila, guro Basi sa ako sila kampanya. Ayo di porma. Ambala pa. Amo na lang tirada Aksyon Rex, no? Lang sa subong pala mga paulog patsyag na kamo. Ang mga politiko, dagla lang pang share ka mo, no? I-share nyo inyong kinabudlayan sa mga tao nga nagakinahanglan. Kaya importante ang share Aksyon Rex mo. Importante na. Makashare ka karon sa parehas mo do nagahalog. Ang imo dalagan sa imo pagkakandidato, no? Ayo di porma. Yang hindi kandidato? Ate, inaya gahalog? Gakawang inaya, gahugot, no? Hugot yan sa Sauli Aksyon Rex, no? Tinanong latest ni isang kaso ni isang crane operator, kaluoy man niya. Okay naman sa Aksyon Rex, ang crane operator ni importante, solve asay bang yasling kabuhi. Kag daw laban ni sa solve ang kaso kay sila ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa station number 7, daw ginaprepara nila ang kaso, no? Pero hindi pag sila nagkakwa statement sa biktima, kaya ti ara pa sa subong sa Corazon Locsin, kag nagpatigayon ini siya natawag
minor operation, no? Matapos ng tiro ini sa duha ka persona. May nakaswerte kani kay way madalang yung sining motorsiklo, no? Nga Mayo 125 kay isang ginasakyan ni sa suspect. Siguro ang napuga guro blamayo titangkita ni sa daw kalaw-kalaw daw creek nga wala dahil inigilayon makuha sa mga suspect pero nagpalagyo ini proteng ang subo dire kay tiruhan ini si Ronald Season nga taga San Carlos City, no? Dira ayon sa may barangay Vista Alegre sa Purok Inday Uya, no? Sa kombinasyon ng barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod. Sila ni Captain Elmer Bonilla ginipreparan nila ang kaso batok sining mga persona nga involved sa sining kaso kati no less than ang biktima nga si Ronald Season nakakilala gid sa mga itsura sa gipakita sa iya sini ang Rogues Gallery. Regarding sa kaso nga natabuso na sa area ng barangay sa nga biktima na pinuhan siya. Kag ginatempt ni ko ang tricycle galing lang kay sang sakyan na inyo sang nag-tugap sa iya nahulog ito sa kripili ka dalong. So, sama doon patugan ko sa biktima. Pag-check natin ito sa hapon, may mga pipiliyat na ginapangapon. So, actually, Eric, ang giling incidente, harap na kitang personal interest kung isang dipitikan natin sa mga ka ng Rogues Gallery. Positive na identify nitang biktima yung persona ng natin natin Eric. So, ginahulap-ulap lang natin yung makarecover ng biktima dahil sa gahapon, kinontak ng ating investigator yung asawa ng biktima, tanggap nila pa nag-inoperahan. So, kung nagayaan yung manisak na rin, para sa mga pagtinit so filing natin. Aksyon Rex, poso na sa palayag ni Police Captain Elmer Bonilla ang mapisang hepe sa area sang Police Station number 7. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbalulig report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Ini may kangtanan sa sining 32 ka mga puliso sa Cadiz City PNP nag-undergo o ginpaidalom sa drug testing subong adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex nag-undergo sa drug testing ang mga 32 tanan ka mga kapulisan sa bahin sa syudad sa Cadiz. Bangod ini ang ginapatigayon man sa kada bulan. Ini sa random drug test nga wala sila makaibalo na sila nagali ang paggalawagon. Kabahin ini sa gyapon sang internal cleansing sa mga kapulisan sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod sa pahayag ni Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City PNP sa aton sining interview. Ginakandak na siya sa every month kay isa-isa siya ka requirement sa ating mga kapulisan niya every month. You have to undergo drug testing. Pero sa iya ka sining aga nagpadulong sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Crime Lab ang may kaidosaran ka mga kapulisan agad nga mag-comply sa sining requirement. Pabot sa gyapon nga si Mario man sa nililigan na ang mga kapulisan nag-undergo sa sining mandatory o kon random drug testing nga nag-result sa naman nga ang tanan nangin negative sa gamit kang droga. Ang tanan ang ginapasiguro sa pamunuan man sa kapulisan diri sa syudad sa Cadiz sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar nga ang tanan nga kapulisan hindi lamang fully vaccinated kundi ang tanan hindi sila nga involved ka illegal nga droga. Aksyon right, ato sila mga ka-aksyon nga mahilig sa kape
gikan sa syudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. It is Aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta, by the way, salamat gid sa report ni Aksyon Roger Gotib. Constipation ang kapat Ang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga ka-aksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Pagkulong kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuha
Padayon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negros. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:38 ang aton oras, mga kaaksyon. Justin report lang ini para sa aton sining mga kaaksyon effective November 14. Sabado na nga adlaw, may bag-o na tang pamunuan sang PNP
sa bugos nga pungsod Pilipinas. Si Anay PNP spokesperson Junardo Carlos ang ginpamtang ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang bag-o nga PNP chief. Bulos ini sa outgoing nga PNP chief nga si General Guillermo Eliazar, no, nga magaritero sa Nobyembre 13. Di November 14, si Anay PNP spokesperson Junardo Carlos ang bago nga PNP chief. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na tanggaling sa tiyempo ho, kita-kits na lang kita buwas mga ka-aksyon. May 45 days before pa man mag-Christmas Day, kag 52 days before pa man mag-New Year's Day. Salamat gida, pasensya ginaway ta malabutan, buwas na naman mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod ka-edisyon sa liwag Banat. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting